Gipasakan sang kaso nga paglapas sang Republic Act 7610 o kon Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act ang maestro sa isa ka bulutuan sa Oton, Iloilo nga ginreklamo nga nagpangmolestya sa mga estudyante. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Captain Lunilin Talamilio, Deputy Chief of Police sang Oton Municipal Police Station, ginpayag sini nga ginatipon na lang sa karon ang mga dokumento nga kinahanglanon. Dugang pa niya, duha ka menor de edad nga estudyante ang tagreklamo sa riin. Base sa ila panaysayon, ginadala sila sa madulom nga mga lugar kag iban pa nga area kag ginamolestya. Gin-refer ng mga ini nga magpaidalom sa medical examination kag may ginapatigayon man nga psychological interventions. Suno sa natungdan, isa lamang ka maestro ang ginreklamo sang duha ka estudyante. Sa riin wala man sila sang subject sa among nga teaching personnel. Yari ang kabahin sang payag ni Police Captain Talamilio. Yes, ma'am, naka-gin-refer na siya for medical kag psychological evaluation kag psychological testing. Amo lang na siya ginadala sila sang teacher somewhere kag amo na siya gindogin molestyahan sila. Sa ila nga ginpa-record sa amon na nga ila ginreklamo nga nga tawo is once lang man, ma'am. Ang ila, ma'am, nga affidavit finalize ang mga documents nga halin sa ila nga results sang psych kag medical legal. Dako naman si K5 Kimon Tanyo Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.